appoint or magbutang na sa ila, especially kung job order casual ka. Kaya ngambal kapo ni Attorney Edward Joseph Quansing, ang City Administrator. Manati okay gid na. Pero nakadepende sa ila kung anong hila himuon sa mga traffic enforcers. Kasi masubra man na 400 na mga traffic enforcers, Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas. Pero hambal ni Attorney Edward Joseph Quansing natin si Mayor Bing niya para yun gyapon ni magatrabaho kay until pamanggid kami noon time of June 30. Kag sa incoming man nga administration ni Mayor-elect Albi Benitez ang dugang tugaring nga pagpahayag sa iya sa nga spokesperson nga si Attorney Bong Dilag. Amal niya, hindi naman gid kami mag-dwell gid dira kung may ara sila sang mga election protest nga patigayunon or i-file nga election protest nang amon diri ang amon nga gina-concentrate subong importante ang transition kag ang importante sunod sa iya nga mayara gid sa matubang sa amon during sa transition time, during sa transition abi nga mag-inatubangay kay niya ang experience namon nga daan before sang time ni former Mayor Monico Puentevella nga siya magpungko tapos during that time ti outgoing man tong administration ni Mayor Bing kay nailiherto siya sa pagka-congressman. Why may nagatubang sa amon? Di tamaan gid siya kabudlay ko na mo sina. Kag subuman. Sa dugang panamon diri nga balita, ining 26 anyos nga si Pearl G. Ann Ilera kag si Regil Troy Gimbal, 20 anyos, nakuhaan sang 174 grams nga suspected shabu nga nagabalor ni tanan Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sang kapin 1 milyon ka pesos. May mga high value individual or target ni sila nga ginabantayan man sang amon iya nga mga katapos sang kapulisan. Amon ni so far mga balita namon diri sa may syudad sang Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamog nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolinsi, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Amon diri mga balita sa sang Rojas, kag Bugos nga probinsya sing Capiz, kag gabi ginahiwat ang Pasalamat 2022, isa ini ka selebrasyon sang ika-71 nga anibersaryo nga pagtukod sang Rojas City. Kagintambungan ini, ginpangunahan ini sang incumbent mayor kag sa gihapon re-electionist na Mayor Ronnie Dadivas kung sa diin gani kaupod ang iyang ang iyang mangin bago nga mga set of tawag sa niyo mga city councilors kag vice mayor. So gintambungan nila kag ginapayag dari nga pasalamat sila sa sining ila man nga suporta kag tigin dalahi na lang nila dito although nga ika-71 ining anibersaryo sa pagtukod sang Rojas City pero gindalahig man nila pagpasalamat sa mga tawo nga nagsuporta sa ila sa eleksyon. Siyempre, ginpatigayon ang misa mga alas 4, ginpangunahan nina sang misa kag sunod sinati ang pagpatukara sang banda. May banda kapo gabi dira sa may city, sa may Rojas City Plaza kag ginsundan sang fireworks display. Kag palabot man ang mga magapungko nga mga bagong mga city councilors sang ilang mangin pagahimuon kung sila na ang magapungko sa pwesto diri sa syudad sang Rojas. Sa dugan namon diri nga mga balita lokal, magapatigayon sang hublag protesta ang mga katapo sang Makabayan Capiz sa ginapahayag nga agud ipalabot sa aton gobyerno o sa pumuluyo nga may ara sang pagdinayaay sang Mayo 9. Iniya sunoya kay Mr. Roland Navales, ang coordinator sang Makabayan Capiz sa mga interview sang Bombo Radio nga suno diri nagapati sila nga may ara sang pagdinayaay nga natabo sa inisipay sa especially sa pagka-presidente kag vice-presidente.
hindi sunod diri mapatihan nga tama kalayo no kadamo sang boto nga nakuha ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bato kay Vice President Leni Robredo. Kag bangod sinigani no nagapayag pagid diri sila nga muna ang ay isa pagid nga nagpati sila nga may ara sang anomalya kay man ang mga ginpang butang no sang administrasyon ni Presidente Duterte sa Commission on Elections sa COMELEC ang mga apin sang sa karon nga administrasyon. So amoy na nga magapatigayon sila nga part sang hublag protesta agud nga ti ipalabot sa publiko ang ilang nga pagkadismaya sa natabo nagtakop nga eleksyon. Pero sa pihak sina since nga ti magapungko na gid tama nakasanag nga si BBM gani aga presidente sang Pilipinas mangina masunod nga presidente sang Pilipinas sunod diri kay Navales nga kung amoy na iya ang resulta ti kung tani may panghabay lang sa diri Bombo Radio Western Visayas nga hindi mangin kapareho sang iya nga amay nga si Ferdinand Marcos Sr. ang kapintas nga ipakita ni BBM sa Pilipinas. Sa ina nga statement kadamo sa mga nag sa iya sa kay Mr. Navales no sa mga nag palabot man sang ila disgusto sa ining pahayag sang coordinator sang Makabayan Capiz. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz balik simo Bombolensi. Namugi nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning. Bombo Radio Western Visayas, Bombolensi. Ang mga nagapauna namon diri nga mga balita sa Banwas sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Sang kabilugan nga naging malinong kag matawhay man ang May 9 national kag local election diri sa amon sa probinsya sang Aklan no ini ang nangin pagpahayag sa nangin assessment man no sang taga HPG or Highway Patrol Group diri sa amon sa probinsya sa Aklan kay man isa sila no sa mga law enforcement agency nga gin-deploy sa tiyempo sang eleksyon. Tisiling to ni ang Police Staff Sergeant Hitler Villanueva sang HPG Aklan nga wala man sila sang may kun ano nga mga nadakpan nga mga violators sa ilang patigayon nga mga checkpoints sa mga pipila ka mga banwad diri sa amon sa probinsya sa Aklan kag wala man sila sang may mga naristo nga na may ara nga ginahimo sa mga illegal nga aktibidad like mga may ara bimana nga mga kontrabando no, na-apprehend during checkpoint. So wala man. So makabig dila nga matawhay gid no ang tiyempo sang eleksyon diri sa amon sa Aklan based man sa mga pagmonitor nila halin sa oras ang ilang deployment hasta nga nagtakop ang ini nga May 9, 2022 national kag local election. Gaga sa dugang pagid namon diri nga mga balita may mga pagpangkakasman no sang mga election paraphernalias like mga tarpaulins diri sa amon sa probinsya sa Aklan. May ara nga mga politiko nga nagsunod may kapin ang iban nga mga nagdaog daw siyempre nalipay gid ato nga magkangay sang ilang nga mga supporters nga kung pwede mabuligan niya ko nga kakason ang mga tarpaulin nga ginpangbutang naton. Pero ang iban siyempre kang ang mga pierde na bala, wala na sa ila bungog muna no, nga may ara gapon nga mga pipila kami ka mga nakita nga mga tarpaulins sa mga dalanon diri sa amon sa Aklan. Pero diri sa Kalibo like si SB ang na-re-elect bala nga si SB Ghost Tolentino nga pabugal niya gid nga gin sunod niya ang ina nga nangin mando sa ila no sang taga COMELEC kay siyempre dapat gid sila nga magsunod kay amo nang ilangin kuan man pangako sa taga COMELEC diri sa amon sa Aklan damo tong pangkakas nila kagapon kag upod niya no ang iban man niya nga mga supporters ginapadondom sa amon nga COMELEC diri nga kon pwede may mga ara nga politiko gapon mapadaog o perde
himuon gid no kag kung pwede ka kasungid ang mga kapin ng mga dalagko bala to nga mga tarpaulin nga ilang agin pangbutang sa mga kilid sang dalanon para at least daw tawhay kag maayo man tanawon ang amon nga highway diri sa Aklan kay tapos na ang eleksyon. Kag kung sino man ang nangindaog respetohon na lang kag respetohon man ang namirde sa kakatapos lang nga eleksyon. Ano ang mga nagapauna nga mga balita diri sa amon sa Aklan. Back to you, Bombolinse. Kamuging nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita, tinagaplano diri ang amon nga transport groups diri sa mga syudad sa nga Iloilo nga maga-file sila sang petisyon agod nga pasakaan ang plete sa jeep. Iniman ang kasunod sa nga big time oil price hike nga nangin epektibo ya sa nagligad nga Martes kun sa diin ang diesel gani ka gasolina nagsaka sa nga 4 pesos and 20 centavos kada litro. Di ang pahayag dariya sang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative nga sa ilaya nga inisyal nga plano 5 pesos ang ipasaka sa plete. Kung sa diin mangin 15 pesos na ang minimum nga transportation fee. Di sunod dariya sa chairman nakasugtan niya sa mga transport leaders bangod nga to hindi nagidya mabatuan ang masobra 4 pesos nga saka pati sinintimos lang ya kon kaisa ang buhin kung may ara naman niya sang ipatuman nga price rollback. Di ang apektado man pati ang mga drivers sa modernized jeepneys bangod sa mas dako ang makonsumo yan nila nga krudo. Sa iban panamon sa kaangot man nga balita ti target man diri sa nga syudad sang Iloilo nga maamat-amat na ni patuman ang ining modernization program o kun ang Local Public Transportation Route Plan o kun LPTRP sa bulan na sang Hunyo. Di sa pagpahayag dariya sa nga Public Safety and Transportation Management Office o kun sa nga PSTMO na plastar na ya sa ilang pagsinapol sa nga PSTMO sang LTFRB mangin sang Iloilo Provincial Government ang tentative nga schedule sang implementasyon dapat ginaathag sini nga hindi man na insegida nga puro na lang yung modernized jeepney units ang makitaan nga nagabiyahe dariya sa amon. Sa iban panamon diri nga mga balita nagapadayon ang pagpangkakas diri sa mga tarpaulins ka mga campaign materials sa may probinsya sang Iloilo. Ginpahayag dari nga ti sa nagligan ni siya actually nagsugod ang nag-launch sa limpyo eleksyon sa sadtong Mayo 10 kag ti magalawig iniya sa Mayo 20. Ti may ara sa mga nagkalain-lain actually nga teams nga gintukod ang Iloilo Provincial Government nga amuya ang nagalibot agod nga ti pangkakson ang ining mga campaign waste materials. Nagapahayag man diri gani ang provincial government nga mas maayo pagikuntani nga magluwas sa mga volunteers may ara man sa mga kandidato kun politiko ya ang mangkakas sang ilatag sa ka mga tarpaulins. Di ari mangkakas na sang campaign posters diri sa amon sa nasalingko na ang gin-launch diri nga limpyo eleksyon ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mangkakas ang campaign posters sa mga national highways kag kun sa diin man diraya diri sa may province of Iloilo. Titio na ini ang sa mga politiko bala nga sila man mamatumato pangkakas sa ilang campaign posters agod nga ti makit-an man sa mga pumuluyo nga maayo ang tawo nga ilang ginpili bomboan. Correct, Bombolinse. Amo man na sa amon kahapon nagsugod naman kay di ba may executive order man si Mayor Bing nga papanaog para nga may committee siya nga gindihon para amo ning magkakas sa mga campaign materials. Wala man sila kuno pilion nga pangkakson apisar nga hindi ila ka partido kakson nila. Pero Bombolinse sa mga ano man nagpapili daog ka man o pierde ti may responsibilidad ka nga kakson ni mga campaign materials nga imo sini nga ginpamutang debla. Kaya naga-reflect man na sa imos nga personalidad man nga ti campaign materials mo hindi mo gani mapangkakas tapos paano ka mag-service ang tuntuod para sa mga pumuli. Kumbaga, jutay gamay lang nga bagay pero mangin basihan man na sa mga pumuluyo nga tan-awon kung ano nga personalidad nga may ara ka kung responsable ka bala nga nagpapili ka daog ka man o pierde Bombolinse.
Ti amo gid ang iban nga daan ginapabuyan-buyanan lang ginapabayan kay ti tungod nga pierde. Di sa nasaling mo na gani bomboan kung pierde ka man dayaw kun daog sa piniliay dapat nga mangin responsable ikaw nga ti pangkakason man ang imo yang nga campaign materials kag hindi lang pag-ihalid ang imo yang nga mga posters sa kundiin-diin man dira i-dispose sang insakto o kon pwede mo man yang nga i-recycle, pwede gani nga himuon nga baga ang ining mga tarpaulin na bomborita. Insakto hagidra bombolin sino kag ang aton nga mga environmentalist nagpanawagan naman ganito una pa lang sa mga kandidato man sa ilang nga mga tarpaulins nga ilang nga himuson nga sa insakto para man nga hindi ini makadugang bala sa basura kay man ti kung pabayaan ini basura gidi no pero kun itsuhon ina himuson ina kag i-recycle ti mapuslan patuod sang pila naton ka mga kauturan ni Bombolinsi. Amogid, draya sa may bahin sang Kalibo, Bombo Leonard, manahitso na tanan ang inyo dara nga mga posters na pangkakas na kay dariya sa may bahin sang probinsya sang Antique pagkatapos ng gidya sang eleksyon si Governor Rodora Cadyao nagmatomato na lang ganiya sang pangkakas ang iyaya nga mga posters, Bombo Leonard. Diri sa amon Bombo Lindsay, no? Diri sa amon sa Kalibo ti may ara nga mga politiko nga nagpang kakas no sang ilang mga tarpaulin pero ang iban nga ang mga pirdi gidya mo na nga daw wala na makit-an subong kay ang iban naghahambal mo nga hindi man akong tiglawas nga nagtakod sina sang ina nga mga poster ang akon man nga mga supporters ti silang magakuha mo gani kay pirdi ang iban nga daw ginabatsyag gid pero may ara nga mga bisan pirdi nagapakita gid sa publiko nga muna no responsable gyapon sila or siya nga kuhaon ang ina nga mga tarpaulin sa kapinagid no sa mga kilid sang mga karsadahon kay siyempre nagakuan ang iba nabi ginpang staple walang gid no may ara nga mga ginpanghigot lang ti siyempre pila ka bulan ang eleksyon o ti nakakas na to kag nagahatag to sang pwede ka disgrasya bala sang mga motorista ti mo na ginpangkakas kag ang iban nagkuha gito sang mga kwan bala sang mga daw may abilidad nga pwede himuon sang basket ang iban to nagahambal man to nga ako yang makakasala sang imo nga tarpaulin sir kay pwede ko na himuon nga sugpon-sugponon bala himuon nga trapal kag pwede to nga ibarong-barong sang ilang nga mga balay Bombolinse. Ti amogid ti ang sa aton man nga mga kandidato especially sa mga nagasiling nga wala sila ng takod sa nga ilang nga mga posters dira tikitan man bisan niya nga wala ka mo nang takod kung imo nga pangalan nakapaskil dira obligasyon mo na iya sa gyapon nga pangkakason ang imo yang nga campaign posters yang iban siguro nga mga nagkalaperte galain panayagurong buot nila rason nga wala nila ginakakasa ang ilaya nga mga posters. Sige lang alang na gid ang akong nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam ug salamat. Okay, sige. Thank you so much. Bombo Radio Western Visayas. Kagway naman kita yung mga kabira manibidin niya tiyempo na subog yang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo!